Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga pasahero nagaginutok sa mga depasahe nga salakyan, mga commuters na stranded tugasang transport strike subong nga adlaw. Ma-report sa Richard Caballero. Las 7 kainas ang aga, halos wala na sang traditional nga jeep nga nagabiyahe sa highway sang Sumag sa Bacolod. Subong adlaw naguntat biyahe ang ginabulubanta 1,000 nga mga traditional jeepneys. Gani may mga pasahero nga naghinulat sa dalan. Pagpondo sang isa ka modernized jeepney, nagapinalumba na saka ang mga pasahero agud hindi lang malate sa trabaho. Magsakay ka sa modern jeep, amuman sini kagutok ang mga pasahero sa sulod. Tanan nagaantos para lang hindi malate. Na-stranded naman sa dalanon ang 35 anyos nga si Dan Garilao, empleyado sang isa ka law office. Bangod wala na sang may masakyan, napilitan siya nga magsakay sa Ceres bus pakadto sa Magsaysay flyover. Apektado dito mo sir, ano oras ani mo sulod? Alas 8. Alas 6:50 to na ko to kagina sa aning te. Dugay sa kay damo wag ito masuna sa akon. Mga pila ka oras dito lang sa. Mga dira sobra gid gani guro. Tapos nag-decide na lang ano sa piano. Si rest na lang gid wala na mahimo mong. Alas 8 ang sulod niya sa opisina. Pero alas 8:10 kainas ang aga, ara pa lang siya sa Magsaysay, nagahulat sang pwede pag-ed masakyan. Itani wala lang sila tanay nag-call gid nga strike kay kaluoy man ang mga commuters. Pareho sa amon niya daw bra nga dapat aga pa makaabot sa brante, wala kami kadungka sa saktong oras eh. Late na lang gid. Kung late ka sir, i-advance mo daw. Wala man iban pro ano lang gid daw ka aso lang gid sa parehas namon nga mga commuters. May libre sakay nga gintanyag ang syudad sang Bacolod. May anom ini ka ruta nga naglibot alas 7 kainas ang aga, agud makasakay ang mga stranded nga mga pasahero. Sa Magsaysay flyover nagtipon ang grupo sang Kinetco Piston, kaupod ang pila ka mga tumuluos sang Parish of St. Joseph Husband of Mary. Nagapangayo sang pag-inchinde ang transport leader sa mga commuter bangod sa ila pag-untat biyahe. Ang mahambal ko lang sa mga commuters, subong nga daw, temporaryo lang ini. Kag ini nga kausa para gid sa inyo. Para gid ini sanan sa ila. So kung hindi kita subong magagiho, mas sobra pa ang hasol kag kriminalidad nga tubango naton sa palaabuton tungod sa gutom. Base ang mga commuters naton mangin biktima na sa hold-upanay kag kawatay kung hindi naton ini masabat ang panghangkat sa pagsaka sang panguna nga balaklon kag magatuga sa krisis sa aton. Dugang naman ni Father Arman Union, convener sang Juan Negros Economical Coalition, nagasakripisyo man ang mga driver. Apang kun wala sang sakripisyo, wala man sang may maagom nga benepisyo. Wala ni sing sakripisyo mo. Wala sang benepisyo, wala sing sakripisyo. Ang sakripisyo nga nahimo sang aton nga mga drivers diri kag operators, bilog na nilang kinitaan sining adlaw. Ibang ganit nato nagatrabaho pa, anabulayan pala nila ang pag-commute nila. Pero kabalo kamo, maintindihan gininyo dapat ninitanan ginahimo sang aton nga mga pumuluyo upod sa aton simbahan sa ngunek, ginahimo ni namon para sa kayuhan sa tanan. Ang grupo sang Bacod Manibela nagrally protesta man sa Bata flyover. Panawagan sang duha ka dalagko nga transport group, dulaon ang excise tax kag value added tax sa diesel kag gasolina. Excise tax kagin kakasubong para sa kerosene na iakag sa LPG. Klarohon ta ang ginakonsumo naton is gasolina kag diesel. So ang para sa amon wala kami nagatughong sang kerosene kag LPG. Nga nakaya mo kakason excise tax sa LPG kag sa kerosene, nga hindi mo makaya kakason ang excise tax sa diesel kag sa gasolina. Nanugunan si BBM no sa mangin income sang isa ka tuig no, kay estimated nila 320 to 400 billion kuno madula ini ang excise tax. May mga taxi drivers kag operators nga nagupod man sa untat biyahe. Nagsugod ang untat biyahe alas 6 kainas ang aga, ang iban alas 10 pa lang nagbalik na sa pagbiyahe, pero ang iban tubtob maghapon. Buwas balik naman sila sa pagbiyahe